Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-26 ng petsa sa bulan sa Agosto tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Kabayuntang okslang kita sining mga tinion, no? Nga planong syudad nga magbulig sa kaiping naton nga mga lugar diri sa Rion Size, no? Especially sa sining padayon nga pagdinaguso sang COVID-19 sa pila ka mga kaprobinsyanan sa Rion Size, mga kaaksyon. Mayo na lang di sa aton sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, maro nubo-nubo ang kaso naton kag gabayunta nga tayuyon na ini mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Liwat kita nga magainop na layat, tubtob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa mga kapurukan kag kabaranggayan okslang kamo sa sining mga inoras kabayuntang nga okay lang kag kalakip man sa ato sining nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental.
kag kalakip man mga kaaksyon sa ato sining kaingod nga isla ho, ang isla sang Negros Oriental mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan dira sa Oriental side kabayontang Okslang ang aton sining pagsinalayo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man mga kaaksyon, ginapabot na ito ang pagpangamustata sa isla sang Panay, no? Sa Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginandira, no? Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Capiz area kag sa Aklan, sa Antique, mayo lang ang pagpamate sa ato sining mga kaaksyon, no? Okay lang kamudra, kabayontang Okslang kita sining mga inorasa. Sige, magainop na kita, tubdob kita sa Taklalaunay Media. Ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Maging kaupod ta sa Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa Western Visayas, so ginlakip na sang NIATF sa priority list nga tagan sang damo nga supply sang COVID-19 vaccine suno kay Governor Jose Lacson o Eugenio Jose Lacson mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon clustering sa trabaho sang mga contact tracers nga ginhire sang DILG sa Bacolod ginatugyan na sa bahin sang EOC. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa 3 milyones pesos nga balor sang shabu na confiscate sang Bacolod City Police Office. Dako ba 3 milyones? Umpisa ini sa bulan sang Hulyo tubtob Agosto 26 sining tuig. Kalakip man sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon na Brian Morden, barangay Tanod nga nagresponde sa kawatay sa San Carlos, Ginlutang. Kapabling wala pa makuha sang pamilya sa Nakbanwa sang Silay. Kalapit-lapit gid lang na sang lugar sining hindi makuha mo kunara panadang pamilya ni kapabling sa Ibi Magalona kay ti daw kaiping lang ni nga lugar mo. Kahapon pa inigin pabutsyag sang 303rd Brigade Commander naton nga kon mahimo makadtuan sang pamilya para maplastar na ining bangkay ni kapabling or si Jory, ano tong first name sini, amo ning ginaapil sang mga katapos sang Philippine Army. No? Kabayontang regapamati dra ang pamilya sang siring miyembro sang NPA nga napatay sa encounter. Samtang sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, Bureau of Fire Protection, Bacolod Central, diri Station. Ano ning diri station ni man? Nga gasalala ni sa type ni, wala ni gina. Yung mga diri station, kag pito ka mga iban pa nga mga fire station diri sa syudad sang Bacolod na kabaton sang safety sale.
Kag kalakipman sa dakbanwa naman sang sagay gabalita ni Aksyon Roger Gotib magamay nga nagapangatubang sang kaso frustrated murder arestado sang kapulisan. Sa Balita Nasyonal, mga kaaksyon, ang Balita Nasyonal ti Kamara nag-umpisa na sa deliberasyon sa 5 trillion pesos nga proposed budgeta para sa 2022. Kagagin pangabay sang doling bakuna para sa construction kag factory workers ginaprubahan na sang gobyerno nasyonal. Kalakip man ang 2 tubtub 3 ka o 3 o 2 tubtub 3 ka tropical cyclones ginapaabot sa masunod nga bulan. Kadamo pa ba kag tikon cyclone siya lain yang bagyo gid lang or tropical depression pero iniya tropical cyclone siya mga 2 o kuntub-tub pa 3 sa masunod nga bulan sang Setyembre. Kag kalakip man National Capital Region nagpanguna sa octal list sa 20 ka mga lugar nga may pinakamadamog nga na-record nga kaso sang COVID-19. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Daligid lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dira. I-like lang kag i-share ang atong sining programs then ipadala lang ang inyo sining mga mensahe kay tingwan tay nang hatagan nigtalopangod sa diligid lamang madugay no. Kag sa mga kaaksyon tang iyara sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sige daligid lang kaya rin ang resulta sa aton sining unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sa first draw 8 kag 17 liwat 8 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon ta ining mga nag-likes kag nag-share sa aton sa ning program. Kay Richard Tang sa Rakbanwa sang Sagay, no? Kay Remar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati Iva Gradas Baterna, Alex Fuentes, kay Jocelyn, may lang pagpamati, no? And sa kay Jessel Villaflor Morancel, may lang pagpamati, Tekboy Villanueva, Frank Loe Rosiga Patigas, Mary Grace Eugenio Fermin, salamat gid Mary Grace Eugenio Fermin, kag Jaja Cornelio Novi Magapan, sa kay Veronica Santillan Manukan, may lang pagpamati and Tomas Bronyola, Rogelin Rihida Adlong, may lang pagpamati, no? Rochelle Evangelista, sa kay Ivif Sugadilo Dalib. Bilyadolid ni siguro, dogin pang suli yo. Bilyadolid siguro. Liberty Benitino Baldo, kay Beth Villanueva, Mary Ann Mabiera Octavio, no? Kay Nene, and Joshua Christopher Vilas, kay Carlo Talidong, Carlo J. Talidong, no? Kagawad din Bugjo Campo, may lang pagpamati man, Diding Alojamento, kay Lilia Manseba, Ryan Razonable, and Giselle Villaflor Morancel, aran naman, no? Okay.
Dali lang, no? Kay Jaja Cornelio, kay daligid lang, no? Kay Beth Villanueva, may lang nga pamati, no? Stasi Faith, may lang nga monitor, no? O sige, ang iban ka talikod dayon, no? Kay natamyaw na sila. Kay na daw kadamo pa ni isang nag-abuse di sa akon, subong daw 36 na lang. Ayo, dayaw man ko believe man ko sa iba, no? Matamyawan ganit ang gatalikod, no? Panamyaw lang galing ilay, di sila mamati. Sige, pagaronan tanin mga kaksyon ng iban pa naton nga mga talamyawon. Sige, daligid lang, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
dampingan. Batalyong Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 in punto na aton oras, daligid lang sa mga kaaksyon ta, pwede ba nga maghubin na may edad na, pwede gid. Mangisayod tanay sa balita sa patrol via Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa Bureau of Fire Protection o kon BFP Bacolod Central Station kag pito ka mga fire substation sa syudad nakabato na sang safety sale. Ano ning botsing ganon sang safety sale ni? Ano ni nila pwede nila kuan ini nanong kuan siniman sang safety sale ni nanong kadungganan ay hani nga madulot mga kaaksyon. Daligid lang ha. Aksyon Alvin, standby. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, halos kompleto na 100% ng sa mga bombero. Partikular ang Bacolod Central Fire Station kag ang 8 pa ka iban nga mga substation diri sa syudad sa Bacolod ang nakabato na sa fire safety seal gikan sa DILG diri sa syudad sa Bacolod. Now ining safety seal action na Rex butsong ganon sunod diri kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi sa Bacolod City Fire Marshal naton diri. Sunod sa iya nga hilway sa COVID-19. Ang ila sining opisina ini matapos
nga nag-apply ang ila sining ahensya sa DILG kag dala na diri ang on-site validation and inspection sang DILG kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga nagpadulong sa ila sining substation Aksyon Rex. Now tuyo diri ang sang Bureau of Fire Protection nga unahon ang ila sining ogsaran ang mas mangin COVID-free man Aksyon Rex naghanda sa pagbaton para sa mga kliyente, bisita kag iban pa. Dugang pagid diri ni Legazpi nga ining safety seal Aksyon Rex nga nagapakita nga na-accomplish na sa Bureau of Fire Protection ang mga requirement nga ginapangayo kag ginapangita sang DILG bilang sabat sa panawagan para sa ginatawag nga health safety protocol. Reaksyon na Rex ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legazpi. So, verify kung wala ang apply mo is ara na siya, actual. So, once makita kag ma-coordinate kag ma-check nga ara na siya at in place na ang tanan na health kag safety protocols na doon sa aton na sa aton itong pandemic campaign. So, i-award ng DILG sa aton ang natawag na safety seal. No? So, ang safety seal na nagapamatuon nga ang tanan nga mga health protocols ginasunod sa aton opisina. So, ito po, we're happy nga ang Bureau of Fire Bacolod na accomplish na namon, natapos na namon ang amon na part. No? So, sa subong, kapagit yapon kami sa tasking sa ginapadayon kasi na ginapatigayon pa nga mga checking kag inspection sa mga nagkalain-lain mga public offices. No? So, ang amon to advance information na after na sa amon pag-Bureau of Fire dito sa BPSC, ma-joint inspection naman kami siguro sa barangay level naman sa Bacolod. So na Rex, kabahin gid lamang ini sang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legazpi, no, dining mga substation dirita sa Bacolod. Actually, miyara kita pito. Inaya makitaan sa may Lopez Haina, sa may Rodriguez sa barangay 16, may BFP man sa area sang barangay Mansilingan, Pahanukoy, Sumag, Granada, kag ang Libertad Aksyon Rex, no? And after this, no, sa ila, ginaklaro yaman di Aksyon Rex ang paghatag sang safety o kung ginatawag palang safety seal, renewable gali ni Aksyon Rex, hindi lang niya ginhatag sa imusubong 1 year, hindi tub-tub gid lamang ini sa anong kabulan. Kung na mo pagka 6 months gali, renew mo na? Correct, amo na, renewable gali Aksyon Rex. And so therefore, kung renewable siya, dapat ma-meet mo man gihapon ang safety standard. Oo, may limitasyon eh. Yes sir, may limitasyon, tub-tub lang anong kabulan. Then after that, renew ka na naman, dapat ang tanan nga mga safety standard nga ginapangayo, kangayal mo sa isa ka substation. Ang isa diri Aksyon Rex nga ginapangita, dapat may isa ka COVID safety area kung ginatawag pala nilang isolation area Aksyon Rex. If in case gid man, kung may ara isa ka miyembro o kung katapo sang BFP ang halimbawa nag-positive o kung na symptomatic, di mayara siya dapat isa ka kwarto para diraya Aksyon Rex kag diraya ay quarantine ang isa ka personnel kag ang iban pa Aksyon Rex nga ginapangita di of course ang SOP standard operating procedure amo nang pag inabalang may ara ka alcohol kag iban pa kag kina-maintain man of course ining social distancing Aksyon Rex. Ginahulat na lang nato na kay nagsunod na kita sa ila sining Loyal Aksyon Rex, no? Ari na kita diri Aksyon Rex ka ginahulat na lamang naton ang tawag mismo ni Sir Ruben Aksyon Rex kung bala ready na kami magsulod. Ready naman sila to sa lagan Central Market. Nano nga ginatago-tago parang operation sa LTO man, operation ano na? Ani man.
operasyon tangkaw kung operasyon gina. I-check Na ni Aksyon ginatago-tago pa na to sa Central Market sila gapang dakop na to sila. Kalika, o sige, Aksyon na. Ano nga daw kahina tago-taguon para kahina para sa ngagang operation sa LTO na kinanglaman bala nila medya way sila susnano nga sitwasyon ni man. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon. Kantuin lang to Central Market to kay kung gaano to sila. Kundi sila magpa-interview anong tarabi karong kundi sila magpa-interview basta ang regional director kag sino pagid ganito? Si Attorney Hidospan. Oh yes, si Hidospan. Si Hidospan kag si sino ganito? Tabaldo. Yes. Ari dire sa Bacolod kag Negros Occidental kay may conference kag may operation sila. Sano pa na nila i-report karon sa gabi? Na ano nga sitwasyon ang nagkadto-kadto mo di ka magpaduding nagpagasto pa kamo sa gobyerno? Yes, Action Rex, no? Mahatag lang kita. Masarangan man na di sang local LTO di nga makadto pagid na di para magano? Magpadugang-dugang pagid kamo gasto di sa local nga LTO di? Action na Rex, no? So, rekta sa patrol with Action Nani Kirao. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Gid. Salamat, Gid, na ano ni nga ako natabo na di sa... Ay, hindi na ni magkuha na dali lang, no? Kay... na ano ning programa sini. Salamat, Gid, Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Bacolod City Police. Bacolod sa patrol na to, no? Daligid lang, no? Kay kwanta diyan ay gina-plaster naton nga nagpilit to sa iyaman. May lang pagpamati kay Inday Christine Chavez Rizaldo, paring Philip Rizaldo, salamat gid, no? May lang pag-monitora kay paring Philip Rizaldo kag Tintin Chavez Rizaldo, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:11 ng aton oras Santon Plaza Balsop Anay, no? Pampakinis Sa tamang serbisyo. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta, isa na lang, no? Kay check kita dahil sa ato sininga winner para sa SAP anniversary sa ERB, no? O kwaunta na yung balita ni Aksyon Art Tayhupon mapanokpo kita anokpo pa New Government Center ini may kang tanan sa clustering sa trabaho sang mga contact tracers nga gin-hire sang Department of Interior and Local Government sa Bacolod ginatugyan na sa bahin sang EOC. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa detalye sining balita. Aksyon Art. Aksyon Rex ara na ang mga 104 actually kay 105 din siya ang kontrata liwat sa DLG nga mga trabaho bilang contact tracers diri sa sang Bacolod. So in the field na sila sumong fielded na sa mga barangay nga may ara sa gihapon na sang kaso sunod diri kay DILG head sa Bacolod nga si Ma'am Maridit Joy Madayag. Now sunod kay Ma'am Madayag actually ara na sa bahin sang Emergency Operations Center kag mismo sa contact tracing team headed by Major Gabana ang pag-assign na sa tagsa ka mga contact tracers kung ano ang ila sining trabaho because the strategy very clustering sa mga
areas kadra sila magatutok action. Next, sunod na rin kay Ma'am Maridit Joy Madayag, tapos naman to na orient naman, pakigbahin naman ang iya sining talatapan sa silang orientation, and then ara na yung refilled na ang trabaho nila ang namagahimo sinisang assignment ara na sa EOC. Yaring confirmation ni DILG head sa Bacolod, Ma'am Maridit Joy Madayag. Naka-cluster na sila. Ang imo office nag-assign sila sa different cluster or ang EOC? Ang EOC. Sila kanday Major Gabana, si Dr. Rongon, si Doc Meraflor. 104 sila ang sa field yun. Ang sabahin sa tagsa ka mga barangay, giklaro rin ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Gliss Gonzales, na ang assignment hindi na permanent nga sa barangay, dira nagid lang ma-assign ang clustering sila, dira nagid lang permanente magatinera mag-contact tracers, kundi depende sa cases nga records ang tagsa ka mga barangay. Siling rin ni Councilor Lady Gliss Gonzales, ang mga nagahatag sila sa assignment sila, kundi sila mag-focus, of course, depende sa case nga nagasunod man sa bahin sang Emergency Operations Center o kung EOC. Yan yung parayag ni Councilor Lady Gliss Gonzales. May assigned barangays na sila, ina-assign ni Dr. Rosalie kag ni Major Gabana nga na contact tracing team sa EOC. But hindi na sila permanent, kaya depende sa case ng barangay. So, nang ginarotate sila according to case ng barangay man. So, like for example, mga big barangays, wala kami kakaubusan case mo. So, may permanent contact tracing kami. So, may naman tayo barangays na for the longest time na nawala case. So, wala na sila ginaduga, ginaano na sila rotate sa other barangay na damo cases. Si Councilor Lady Gliss Gonzales ang ka-action. Ano update sa politika sa Syudad Aksyon Art? Politika ti subong ang actually na kita nakita sa post mula ni former Congressman Albi Benitez sa idea daw sinihoy katapusan pagwa siya sa listing ko Katapusan sang Agosto o maybe September na may ara sang listing na sang kandidato niya. Gali. Hindi pa tong primero to nag-circulate to sa Facebook to daw may 5 to ka mga tao nang ginpang babutang tong amo ng sa linya. Hindi pa to gali amo? May nagpasa-pasa lang to. Sa niya, hindi pa kompleto. Di siya na lang kinalala na complete slate sa imo, councilors mo. Limak bilog yung nakron, ano na yan, hindi kompleto. Gani, man daw naggrupo-grupo, bla? Tibay end of September pa siya ma-announce? Kahit may ara sila, announcement sila. Maybe sila September, action like September. Pero kung sinong vice mayor kag sinong mga councilors ma-announce sila by September, no? Antes or before mag-file sang candidacy. Yes. Sa partya sang mayor naton si Mayor Bingya. Pagka yung mayor Bing ay pamangkinimok-timok so mga actually, dabo man daan sa graduating mga councilors. Sinong graduating nga councilors ganida? Si John Gamboa? Palermo. Ate, si John hindi mo na sa grupo progreso. Okay. So, mapakanti na isa kay Elmer C. Elmer C, why naman. Why pa man gani. Subong nakadihon kung sinong bulos kay Elmer C mo. Why pa. Oo. Sakay, sino ganitong isa pagid? Konsyal An Palermo? Si Palermo. Balitatlo. So, muna sila. Ang pangitaan pa rin kung sinod ang... Si Artayopon, di na nila pag-isalot? Sa Salvador Benedicto kami, ni Atty. Jan. Kasi kamo ni GM bla dito, ang di Aksyon Oliver, bla? Sa Salvador? Dito kami sa September na niya. September 4 gali yung inyo yung announcement dito ka mo ma-announce. Dito kami ma-announce. Amo na kayo announcer, gali hindi na announcer. Ay kasadya, no? Amo kinang politika. Actually, mga kinaran-karan na sila, mga second week guro sang September, plastado naman na siguro nila da. Depende na action Rex, may araga rin na posibilidad na bisa nagteles ang COC sa October. Malago na mo.
Gani nga ginatago-tago pa na nila, oh. Kisuptan ka man ka pangayo kung sige ka expose. Kung sa bagay, no? Hindi nga, mo, tagalaganan, Aksyon Rex, papili ka. Ha? Hindi, kung ikaw pala nga nagmuno, kami papili ka. Kanadlaw na mo na mga sa balay mo. Damo na yang, sir, may bululigan, sir, may alamutan. Damo ka na, kwantro kung magpaypoy-ipoy ka lang nga, sige, lagaw mo lang to, way gina sa mapalapit si mo, lingan na nun sa man. Ato buksidor Daw kilala, taman ba? Siliga buksidor na siya, ay naati mayo na pagsikli nga politiko niya, pagsikli mo lang. Bisan 20 lang ulag ka poem sa bulsa sa iya kamot na, hindi mo buksan. Gani, no? Anyway, kabalo ka ang tao kung kaysa na, nandas labi. Basta gani eleksyon, bisan kapi-kapi lang, kag upulo-plite, may kwaon gisila bla. Oo, gani man. Tiempo na sang eleksyon. Tiula-tulaton ta, before mag-end ang September ni, kay Alfredo Albi Benitez, dating congressman, kag running for mayor, kung madayon siya, dali sa syudad sang Bacolod, no? Kag, kay Mayor Bing Leonardia. Ay, gago ka kay... Gani man? Nalunlan ka lang? Oo. Iba naman ka na, kaya dali naman lang sa kambulan naman ang sobrang ulatun ka. And then October, amo na ang tiempo kami barawan natin sinugid ang maging official candidate mag-file sa ila certificate of candidacy. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo po na sa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Arta Ihupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon daw Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 na nga tunuras. Daligi ng aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo, kay yari ng ato sining nga winner, ho. Madro kita anay sa ato sining nga winner sa SAP sa ERB sa sining mga inoras. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos sa anniversary sa ERB. Tubtob na gid lamang ini sa August 31 mga kaaksyon, no? Pero sa mga chopper, sa mga taxi, may ara kita palabuton sa inyo, no? Dapat pamati lang kamo dire sa mga kaaksyon tanga mga chopper, no? May masunod pa kita. Pero ang aton nga sa anniversary sa ERB, tubtob na gid lamang August 31, Martes ina nga adlaw, no? Sige, ari na atong sining nga winner, ho, sa SAP anniversary sa ERB. Lan taon to ni Abi? Hello, mayong udto, madam. Mayong ugto. Modo ka subo sa imo ba? 62 anyos ang edad mo? 62. Oo, gani, 62, 62. Taga din ka gani, madam? Ya? Taga din ka? Taga-Tagda. Taga Barangay Tagda. Anong banwa mo? Hinigaran. Hinigaran. Damo da isda? Damo da isda sa Tagda? Oo. Awabi ko kung di ka kabati sang isda, kay pagkantuon ko ng isda sa Tagda. Sino ngalan mo, palihog? Sino ngalan mo, palihog? Ano ko na to? Ba, di sa kabati, ah. Anong ngalan mo, palihog ng?
Madam, anong ngalan mo? Ay, hindi ko... anong ngalan mo, madam? Ha? Anong ngalan mo? Annalina? Annalina. Anong apelido mo? Tuburan. Biko kung Cantong, no? Annalina Tuburan, 62, taga Barangay Tagda, Hinigaran, Negros Occidental. Gapamati ka sa Aksyon Radio? Oo. Aba, oo. Anong ginapamatian mo subong nga programa? Wala kami sa abre na turugan mo yung bago ko kalaba. Ay, bago ka lang galing ng labas. Sinong kinala mo sa Aksyon Radio? Mga ngalan lang, 3 lang, hingadli lang, be? Si Brian Mordin, si Art Ayupon, si Wilma Sagaton. Okay, 3. Ti correct ka gid eh. Hindi na ko magpadugay si imo, madama. 62 anyos ikaw, si Annalina Tuburan. Congratulations, madam. Ikaw ang tagdaog ta sa SAP anniversary sa R 500 pesos. Yay! Thank you. Anong mahambal mo, madam? Anong mahambal mo? Anong mahambal mo ngay manyaga na taho pagsukat na dabla? Anong mahambal mo, anay Salamat din sa Aksyon Radio. Kumati mo kami na diya. Galing ngay nagsunod ng kapoy ko natulugan. Sige Sige salamat gid, madam. Thank you gid. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, gid, sa ato sining nga winner from Barangay Tagda, Hinigaran, Negros Occidental. Congratulations, Madam. Suga ni ngalan niya to. Annalisa Tuburan, no? Taga Barangay Tagda, Hinigaran. 500 pesos, Madam. Hulat-hulaton mo lang dang padala sa imo nga mensahe para mag-claim mo dira sa ginpadalaan, no? Salamat gid kag congratulations. Ba, pwerte taga Tagda, Hinigaran to. Namurag-muragan so kay natulugan siya. Sige Thank you gid, madam. Salamat gid. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Western Visayas. So ginlakip na sang NIATF sa priority list nga tagan sang damo nga supply sang COVID-19 vaccine. Suno kay Gob Lacson. Kagibang pang mabalita sa Kapitolyo, kay karon nga agad may press conference si Attorney Diaz naman nga ginpalayago, siningaga. Ibalaon tabi, we have Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Norex ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental, aran na karon sa bahin sang priority list. Pusiligon ginatagan na sang prioridad sang National Interagency Task Force akon na NIATF padalaan sang medyo dabo-dabo pagid nga supply sang COVID-19 vaccines. Siling ni Governor Bong Lacson, naglikad nga adlaw motong ginakabig ng biggest batch o kon pinakadamo nga doses nga nagabot diri sa Negros Occidental. Ang pagbulabantay 110 ka doses ang COVID-19 vaccines. Mas naglikad may nagabot additional packet nga shipment, ikaduha na nga shipment sang AstraZeneca nga ginpakalya sang gobyerno provincial mga 2,700 vials. Bali 27,000 doses siya sang AstraZeneca. Pati si Governor Lacson nga amo na ini ang resulta sang damlaglang request o kon pangabay sang task force in Western Visayas nga additional allocation sang COVID-19 vaccines sa NIATF Action Rex kay kumaduluban nagligad nga Hunyo 15 ang Western Visayas RIATF
Region 6 nagpatigayon sa joint meeting nagpasar po sila sa resolution nga muna nag-request sa additional allocation sa COVID-19 vaccines. Timing man hambal ni Governor Lacson kay nagsaka sa mga ang public acceptance sa COVID-19 vaccines hindi lamang din sa Negros Occidental kundi si Balsa nga mga probinsya pa sa Western Visayas. Good news man kay sige-sige pagnubo sang kaso sang active cases aran na lamang sa 665 as of kahapon August 25. Yan si Governor Lacson. A good number of doses that arrived, around 110,000 doses, which we intend to roll out this week. In the next, hopefully we can complete all these doses within 6 days. We're still far from the target of 70%. Right now there are talks, there are even suggestions that we should raise it to 80%, up to 85% for herd immunity. Anyway, as far as I can recall, this is the biggest batch that we have received. The IATF, National IATF, did say that Region 6 is part of, top included in their priority now for vaccination. So this could be the result already. So I hope that this will be consistent. Bali, ang ginmono ni Gov. Lacson nga percentage sa target na population, mga 11.76% pala na siya sa 70% target population nga mapakunahan COVID-19 diri sa Negros Occidental. Karon sa Aksyon Report sa Edison, may latest ang datos nga makuha kita sa Provincial Health Office. Presentation man ni Attorney Refrano Diaz, ang Provincial Administrator, Padagi sa mga balita gikan dari sa may Kapitolyo Provincial. Ang ka-aksyon yung aksyon na marot verify una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat gid Aksyon na Marlon Hinubia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:31 ng aton oras, naligid lang sa mga ka-aksyon ta, pag-relax sanay, no? Kay Arianay ho, may tisi ang aton sininga tumaron, no? Kulang bala ikaw sang vitamin ng lawas mo? Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol antes kita mag-commercial kay may ang operasyon plus ang LTO subong agaw ya Aksyon Alvin Graba sa patrol sa detalye ring balita Aksyon Alvin. Dari sa area sang police station number 1 arestado ining duha mismo ka mag-asawa allegedly matapos nag-transaksyon sang illegal nga lisensya katapo mismo sang Land Transportation Office diri sa siyudad sang Bacolod. Actually nakabuong ining illegal nga transaction action sa area sang Central Market, pero naaktuhan gid mismo ang Assistant Regional Director at ang LTO na si Attorney Hidospan, no? Ni Attorney Hidospan nga karon. Anong first name gani ni Attorney Hidospan? Gaudiuso Hidospan. No? Ano sa gani LTO? Assistant Regional Director. Assistant Regional Director. Yes, Aksyon Rex. Actually, makita mo sa atin sila nga Facebook Live, talikod sila, kaya kapangapay man sila nga hindi man... Ano nga transaksyon ni man sila ma-process? Ano? Yan, initial Aksyon Rex, nag-transaksyon din sila sa LTO nga ma-process sila sa lisensya. No? Mag-arrest subong si Sir, istorya na sa mga katapos sa mga kapulisan. Bali sila ang transaksyon nga sila lang madala sa LTO ma-process. Sabi mo na? Yes, Aksyon Rex. Amo na siya. Bali ang matabo ni mahimo sila sang lisensya, in short, peke nga lisensya. Sila ga-produce ang lisensya. Tingnan, sila mismo ang ma-produce ang lisensya. Hindi naman na insakto. Kaya kung kuan ka man ng transaksyon para sa mo ni Aksyon Oliver, malihog kami dag Aksyon GM. Ikaw na to Aksyon GM, kuan na sa LTO. Pwede na iya kay kung may ubra ka bala, pwede lang na masugo kung pwede man lang kag-honor sa LTO. Pero ilaya sila ga-obra ka lisensya? Sila ang ga-obra sang lisensya. Hindi na nila ginaobra? Ang tingwaan tayo maka-istorya si mag-asawa Aksyon Rex, no? Mag-asawa na sila? Yes, initial mag-asawa ni sila. Mag-asawa ni sila, sir, no? Mag-asawa nila. Sir, anong kuhan ginahimo nila, sir? Kaya di sila yung mismo himo sang ila sining lisensya, sir? Mga tipiko sa si Sir Langgit, si Atty. Langgit, no? Aksyon Rex, kay istorya pa. Sino to? Ha? Aksyon Rex. Sino tong pamangkot mo? Upod man sa isa sa mga operatives ng LTO, Aksyon Rex Region, nga nag-upod man sa siling operation. Si Sir Gaudiuso, Hidospan ang nagurong magkapalayag na? Yes, Aksyon Rex. Ara man ang regional director ta? Si Sir Tabalgo, kaming ka lang. Si Hidospan ka lang, Aksyon Rex. Kaming ka lang si Sir Tabalgo. Mangkutuntabi sa Aksyon Radio, mamangkutuntan nila sila Aksyon Rex ni mag-asawa, no? Way man sila, ang ila pangabaya. Ano pangalan mo gani? Aksyon Radio, sir?
Way pag-aksyon na Rex, hindi sila kahamas. Sino tong nagpamangkot mo? Ining duha action Rex, ang nagdaladakpan. Hindi sila magsabat? Hindi pa. Sir, alam mo taga... Walang ngalan ah. Okay lang ka ngalan ah. Sir, ano prestada? Sir, nabaligagat na mo. O kung hindi ang transaction kami ng dito. Ginasubo na kami ng hamon, ginasawin mo kobrahan, kami ang kobra, kay siyempre, baligat pagi, takuntak lang kami siya nagatugyan sa mo, na kung sino pakwa ang sino kobra. Sila din ka mo kobra. Huwag na sila kobra, gali, ginasubo lang na sila. Ang gatugyan na mo ng kobra, ka iyan na halin, bali kontak ang guwasamon, bali pagi. Sila mangita, customer. Mo na inasubo sa sino pakwa ang ano na. Tipi lang yatag sila, lang income. Kobra yung pero sa inyo kung makakatransaksyon ko. Hindi mo, hindi siya kaya kung tanong ko sa dahil sa rin siya managa, siya managa, hindi man kami yung operator. Isa ka daw, makapila kami sa transaksyon. Depende, iya kong tap. O paano ko makahimo sa sinang transaksyon? Bali siya lang niya ga, operator, kipula kami hindi kami na idea kasi kilala nilang nagasugo sila na? Nagkagan yung sugo sa inyo, ma'am? Pero yung sugo sa inyo. Ang sugo sa mo, nasugo sa inyo sila. Oo, kasi ano naman, si mabalan, sa ilat na. Ano? Si Basigar mabalan, kung makapalagyo to. Luyag sila magbulig sa operatiba, tana? Aksyon na Rex, no? Available na siguro si attorney. Kaya nagpalapit siya, Aksyon na Rex, no? Mag-asawa. Hindi? Si attorney, be? Si excuse me, attorney. Pwede sex, okay, sige, sir. May ano ko na to? Madadali sila kasi sa preparation pa. Hindi kadali lang na. Hindi gid siya magpa-interview si mo. Basin lawayan sa si mo. Kambal galing ikaw. Kadali gid lang na kung ano ng operation sila. Organic man. Sir. Yes. Okay. Ano? Pinabay ang mga kapulisan sa aksyon na Rex na hindi lang na pag-blow up o dugid kay may follow-up operation ang mga kapulisan para lang hindi magubanga ila siling connection Rex ang ila siling operation investigation. So ginakito ta ang pangabay karon aksyon Rex sa mga kapulisan nalapit na diri ang kabayman ni Assistant Regional Director Aksyon Rex nga si Gaudioso kay malapat sila dugay-dugay, no? So, basi makakuha sa pinaka-latest delivery Aksyon Rex. As tukon sa diin, ginahimo. Exclusive mo na? Yes, sir. Aksyon Rex. Kung may magkuha para sa information, kinopyahan gid, di ba? Oo, kinopyahan gid. Of course, patay O sige maintindihan naman sige pang operations may nadakpan ng LTO subong no duwa. Yes, Aksyon magasawa gid man to sila. Ang maning i-check tani karon sa ila Aksyon Rex kung bala matuod ni sila nga mag-asawa. Muni i-check ta. Tidin sila? Ari pag diri Aksyon Rex station number 1. Bilin sila ya pero mga operatiba naglarga na? Naglarga na Aksyon Rex. Okay, may subject pa to sila. Yes, Kaga daw willing man na mag-cooperate ang mag-asawa na ho, maghatag information kung sinong gasugo sila to? Correct. Amuling ko ang karon Aksyon Rex na. Amuling ang ako pasing nakuha kita sa dugang pag mga informasyon. Sige. Amuling na sitwasyon na diri sa area sa police station number 1 with Aksyon na Nani Giraw. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon digital. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagpatigayon sang operasyon ang LTO Regional Office diri sa siyudad sang Bacolod kag iban pangabayan sang probinsya kay nakabaton sila sang information nga data diri ang mga fake driver's license
kag gina-produce ini diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo ning nagpatigayon sila sa operations. Tinadakpan ang duha alleged mag-asawa dira sa area sa downtown, no? Kay nagatransaksyon gid, nadakpan kot on diak nga may transaksyon. Ining mag-asawa kag ara karon sa Police Station 1. Ang iban pa nga mga information sino ang alleged dito sang lalaki nga may nagasugo sila nga pangita ka mo transaksyon, no? Amo ning presyo ho for license gali fake to ang ginahimo. Inaiya sa aligasyon niya nga may nagasugo sila para magtransaksyon nga amo ng presyo sang lisensya nga fake kay hatagan nila sang fake license, mga kaksyon. Tiara pa lang, una pa lang nga sampol sang LTO o Regional Office 6. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, balikan talang dugay-dugay si Aksyon Alvin Gaba kung may mga additional nga mga information so po dirang LTO, mga kaaksyon kag mga kapulisan sang Police Station 1. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial sa ato sila nga pagpanumbalik report na ni Aksyon na Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon no Roger Go Team. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Once upon a time ay nanay. Naglabas ang... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo din ko dito at that time. No, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami direct sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po da kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time la 1:00 ang aton oras no kadtuan tanay si Aksyon na Brian Morden on standby siya sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa isa ka barangay tanod nga nagresponde sa kawatayho ginluthang sa syudad sa San Carlos. Ay na ano man nga sitwasyon man kag kapabling wala pa makuha sang pamilyaya sa Manapla Funeral Parlor dira mga kaaksyon. Ibalon tang kaundan sining balita we have Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex Igo sa ulo ginyo ang naagop sa isa ka hirong barangay tanod sa barangay Quezon, Ciudad San Carlos. Matapos ngini siya ang ginluthang dira sa may sitio Kalimbuhan sa nasambit man nga barangay. Aksyon Rex mga alas 11 kagabi. Ining biktima ginkilala sa kay Cesario Villafuerte, 57 anyos, may asawa, kag ang suspitsado ginkilala naman diri nga si Benjamin Kirante, 23 anyos, soltero, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruby Orita, aming Deputy Police ng San Carlos PNP, si Villafuerte, ining biktima, upon sa iya sining abyan, naglakat padulong sa isa ka lugar sa sinaman nga sitio Aksyon Rex nga magresponde kun tani matapos nakabaton sang report nga may ara sang pagpangawat sa mga inugbulang nga manok. Samtang nga nagalakat ini siya, hinali lang nga nagagwa sa dalan ining suspitsado nga si Kirante, kagway na sang duro pagamo ini siya ang ginluthang, ginsintro gin sa ulo. Aksyon Rex. Pagkatapos nagpalagyo
Ining biktima, sudong yara pag nabulong sa hospital, but sunod kay Orita, i-check pa nila ang ila sini kahintang, kay ti ulogit ang igo sini. Sini nga aga, Aksyon Rex ng padulong pa sa Barangay Quezon, ang kapulisan kag mag-imbestiga kay kagabi, las 11 na tinatahap ng posibleng PNP nga magsaka kay ang Quezon, tuman ini kalayo nga lugar, gikan sa proper mismo sang San Carlos, City Action Rex. Si Orita nagapangabay man sa suspitsado nga base baka surrender man kag iya sila tubangon ang iya sining kaso. Incident po sa may Barangay Quezon. Actually, initially, tawag ini kagapilo sa aton niya medical pay sa police station na in-inform kita matay biktima sa shooting incident na arat mo sa city hospital. So, upon receiving to sini nga report, nagkanto na yun ang aton niya investigator dito sa hospital para i-verify ini nga report. So, dito, naabtan niya ang biktima na amo si Cesario Villeverde in Purulan, 57 anyos. Actually, barangay family siya, sa barangay Quezon, ang residente man dito sa Chichu Galabag. Dito, pag nakitaan niya as alleged sa ato niya biktima, asbangan, kaya tiro, sa alleged na suspitsado, kilala niya sa kaibigan Menkerante, 23 anyos sila residente man sa sitio Kalimbuhan dito man sa Sakop ng Barangay Rizal. Aksyon Rex ang porsyon sang palayag ni Orita Angot sini. Karon sa hapon maki-update kita kung kumusta ang investigation sa kapulisan kay subong on travel pa sila gihapon, padulong o pabalik naman posible dito sa syudad sang San Carlos. I-check ko sila nga aga Action Rex kung kumusta ang bangkay ni Ka Pabling. Kini siya napatay ng legal nga Biyernes sa aga sa enkwentro dira sa Syeda Raimonda, Barangay Kapitan Ramon, Syudad sang Silay. Naging kilala man, palayag sang 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang iya siningalan nga si Jure Datukon Kokuba, 38 anyos, kag residente sang Barangay Kunsing, Manwasang Ibi Magalona. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, amo ni siyang hepe sang Silay PNP. Si Ka Pabling ang nagapabilin gihapon dira sa may funeral parlor. Kahapon sa hapon may nagpadulong dito nga himata Action Rex, pero nagpakilala nga tiya siya ni Ka Pabling. Sunod kay Pitate, hindi nila pag i-release ang bangkay kung hindi gid ang ginatawag immediate family or ginatawag asawa o kung iloy ang magakuha Action Rex. Kung wala man sa ginikanan siguro, pila na ni edad ni Ka Pabling to? 38 Action Rex. Di kung may iloy siya or utod jada ho, pwede man na maklaim siguro Action Brian? Oo, mo na ang bali Pitate nga utod, iloy o kung asawa or anak ang pwede maka-claim gid nga ma-release nila gilayon kay sulok kay Pitate diri sa pagtathag ka masi-release namon sa tiya kag may pamilya gid nga mag-abot gali way na ang bangkay. So hulaton nila ini hasta nga mag-abot ang punto abi nga ang pamilya magkadto gid sa ila Action Rex. Pero kung wagin man, basi balikan man tong tiya, kung magaling ang protocol, amo ng sundon gid nila. Ari si Pitate Angot sini. Taga-Konsing? Taga-Konsing? Oo. Pero, hindi pa man to. Pero, balik na kita confirm siya. Okay. I want to, release namin pa I think probably kay as of now wala pa rin magado ako pa nung initial na kato kasi na wala legit family pa naman at claim gate and then kung sensor din nasa Action Rex ang porusyon na nasang palayag ni Kuana ni
pitati sa atin sa interview. Liwat siya nagapanawagan, nagap-action siya sa Taga pamilya. barangay Consing to, no? Yes, Ibi Magalo. Daw tambilang na sa siguro sang Silayman nga area mo. Ang Consing Blau, hindi ko familiar dra nga area eh. Oo, dason sila ito Ibi Magalo na mo, no? Amo sina tapos Manapla Victorias Abi. So, amo na, ambal ni Pitati siya di gidaton ma-release na. Kag sa pilang ka semana, Abi, nakadepende, Action Rex, sa funeral kung pila ka days ang limit, Abi, sang pagbalsamar, kag kung mag-hands up na sila na dapat ilubong na ni. So, hulat-hulaton gitsang polis. Waiting man si Sir Pitati nga makapag-istorya sa local government unit kung anong mabulig sinipila ka adlaw Action Rex sa pagpalubong kay Sir Kapitati dapat ilubong niya sa disente nga pagpalubong si Kapabling Action Rex. Tawo man hambal niya sa hulaton tagid ang pamilya. In Action Rex sa balita gikan sa Nokto, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, live extension vitamin D3 anay, no? Para siguro sa ikayong lawas gid naton mga kaaksyon, no? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na. Katuan taneng balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 3 milyones pesos. Oh. Grabe gyapon, no? Nga balor sang shabuho na confiscate sang BCPO. Umpisa sa tong bulan sang Hulyo, tubtob Agosto. 2 lang ka bulan actually ni. Sa sining tuig mga ka-aksyon, yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Eric, dali lang gidlang, no? Dali na lang ang oras mo. Okay, dali na gidlang. Dali na ang oras mo, no? Sige lang. Dali na gidlang atong happenings, no? Happenings. September. Okay. Basta timber, may timber. Basta sa bare months, very versatile, no? Kabay pa nga mangin kuan ka, ubay. Oh yes, ubay pulo pandan. Ayo di purma. Ubay pulo pandan, galing ko ay. Sa mga bare months, ito mayo-ayo na na Aksyon Rex, no? Ate, mayo-ayo sa may palabuton dawa-dawa na na mga bare months, no? Kaya muna nang panugol sa katol na kayuhan, no? Sa liga lang kagalingon mo, bare months nga magtupa kita, no? Kaya sa mga bare Aksyon Rex, muna na yung mga kayuhan kagalabot, no? Ay na? Oh yes, oo. Kabay pa nga mga dilang anghel ka. Ang bulas ang tigpiriwi natin matapos-tapos na. Sa Martes na matapos ang tigpiriwi next week. Oo, no? Kay 31 mo. Pagka Merkules, pizza uno na dayon. 31, timing na kay Dio. Ti di-off kay mo yan, kami lang di bala. Ari mang kami di Pagka Merkules, kuha na tayo niya. Ara na na. Ayun di purma. Merkules, Wibes, Biyernes na. Nan. Bisan mag Sabado kag Domingo pa, kag Lunes pa gid Ito, unta lang sa kwan. Sa Sabado gid, sa Pizza 4. Tiway ta di? Amo gani na para may kapital ta Ati. Ayun di purma. Hindi amo.
Para may kapital ta. May kapital pang bakal kuan ah. Pambakal mama. Mama kag mga ulutanon to ah. Yes, Aksyon, oo. Pwede man na, no? Dito nga lugar kami, layo to, no? Layo to sa babaw pa sang kuan, sang oriental. Ayun, di porma. Layo kalito. Oo. Dalang antes sa magadto manawagan ta. Nga? Na magdulog sila, ikaw Ayun, di magpipit na. porma. Manawagan kung magdulog ah. Oo, ikaw basi ko may bitbit sila ko. Para masugat naton. Sila ka masugat, sila lang yung magadto. Sila lang magadto? Oo, eh. Ate, okay. Sige ate, sa mga listeners na mo na Aksyon da, no? Sana bukin nga porsa sa kamo ni mag-us-us na kamo, no? Kag mag-pasan na kamo sa inyong pasanon, kay ara kami dira sa ubos, no? Ate, okay, good ah. Namo na lang tirada, correct. Di everybody happy. Kung sa bagay. Namo na lang tirada, at least happy kita na yan. Amo na nga happy, mga tatlo na ka-happy mo. Ba? Happy. May lang nga pagpamatid na Sir Joseph. Kamusta na Sir Joseph Chua? Oo, no, si Sir Joseph Chua kag si Mrs. Julie. Anong itsura nila man? Oo, sila ni Manuel ko. Si Sir Manuel ko? Oo, doon nagkislo ka papatsagaw. Doon nalipat na ko gano'n. Di mo na papatsag mga bibisir. Ayun, di porma. Si Engineer Arthur Normande kag si Marlon Posisyon. Mga niga papatsag, no? Ulo patsag makamubi one time. Bisis laguro nga bulan sa gusto ni Ay. Si Kapchad, si Kagawad Jopre, Dolayman. Wad? Guwan na tabi wad ki. Kuwan na. Ayun, di porma. Ayo. Sige na, amogin ng life. Amogin ng life ah. Pagka to pa sang beer, tapos na. Tapos ang aton nga kalbaryo. Pag dili na kita sa mga mayong bulan. Pasaliga lang ko galingon mo, no? September. Tapos October, filing na sang COC. Oo, no? Kandidato, Pagka Nobyembre, Disyembre, Pamaskwa na. Sa mga kandidato, papatsag na kamo. Papatsag kang magano? Kang magpanag. Ayun, di porma. Ami ko papatsag na magkulok-kulok na. Papatsag na kamo. Hindi ka mo magbinakuko. Magbinakuko ah. Binakuko mo, pero hindi ka mo da. Laban eh. Sige, yan yung kita bla ka binakuko bla. Sa mga politiko, dapat subong show up na kamo. Na. Kung si Aksyon Pride silang kapas show, di mahaw. Correct yun. Amo na show up ka mo. Show up, gid kita Hindi ka mo mag-shy. Ano muna karon kay Gapaligis pa? Hindi ka mo mag-shy ka mo binakuko. Taya ka mo. Ayun, di porma. Wala to. Hindi ka ibisan kape, hindi ka mo bahag kape. Ayo. Kailangan ko ng mga politiko kapakuko, no? Hindi ka mo magbinakoko, kaya mo ginang halina sa kapeldihan nyo. Subong at simpo, waslik na ka mo. Ngulo, waslik na. Waslik ang ginawa, nilagay ka panago. Ang pulo panago, kapay mo yan nga ma-file ka man ginapon si Usi, ma-pulo panago ka pa. Pagka Oktobre, hindi na sila panago, kaya mag-file gins na si Usi mo. Oktobre. Mabalaan na na. Oktobre, binyo, Disyembre, makasalbar ka ba? Ayun, di porma. Oktobre, matupasin nyo. Laban. Ay, hindi ka mo mag-atag, hindi ka mo magbuto. Ayo, nanoning 3 milyones na nga siya eh. Pero kung inspired si Police Colonel Manuel Placido. Oo. Sa resulta ka dito kaya dako gid yan, oh. Oo, pagka di mag-tatlok bulan ni ganito, mga ano para sa mo pizza, 27 paranta. 26 na record, mga 3 milyones na mo. Grabe. Kalipay gid si Police Colonel Manuel Placido, kay para sa iya do ka very inspiring bla. Sang record sang BCPO sa tanan nga pulo ka mga station commanders plus ang CDEO nga nangin mayo ang performance kon na kampanya kontra droga ang pangabalang kiti mga almost 3 million 3,024,524 pesos and 40 centavos ang na-recover nila. Grabe. Duwa lang na kabulan na, Hulyo, kag Agosto, manong tapos pa. Yung ilang operation maging kanda kaksurek sa 3 million, mga 88 police operation mo. 124 ka persona ang ilan na resto. 3 diri mga high value individual, 115 diri mga street level individual,
lima diri newly identified kang may isa diri ka minor de edad. Tiyan mo ni nga daw inspirado si Colonel Placido sa papasalamat sa ka police in spite sang sining pandemic nga COVID-19 pero daw hindi pala hindrance para sa ila nga mag-untat sa kampanya kontra duga kundi nagapisan pagid sila kay tinakita man ni Colonel Placido Sir Rex nga 98% sang kapulisan ang halos fully vaccinated na. Tisiling ni Colonel Manuel Placido, congratulations for job well done. Sa pulo niya sini ka mga hepe, dala ang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod, PNP. Yari si Placido sa exclusive interview sa Aksyon Radio. Tutuwa nga ako sa mga station commander, si Hipag Sabi ko nga, tayo salamat at ako'y inusuportahan nyo. Grabe. Yan medyo tayo, tinatalo ko natin ibang lugar sa operation. Masisipag ko yung mga commander natin ngayon. Siguro natutuwa na rin siya. Na-inspire din siguro. Parang ako rin, inspire din ako kahit pa paano. Dahil yung community, natutuwa akong pagmasda na may mga nagbibigay ng ganyan. Malaking bagay yun sa amin. Moral po sa amin. Ramdam namin na yung community, na-appreciate kami. Yun yung isang bagay na kahit na kami, pagod na. Sige pa, kasi especially itong pandemic, nakakaano rin, nakapagod. Pero sige lang, yung community naman, nakikita naman na nagtatrabaho tayo. So na-appreciate nila. Bilang ganting utang na loob sa mga taga rito. Sa inyo, sa mga taga rito sa Bacolod. Yung COVID, medyo ingat-ingat po tayo pareho. Kasi kahit medyo parang meron yata tayong umaangat ng konti na naman. Medyo okay na tayo, mababa na pero parang medyo kurang mag-crisuli na konti. Pero isang beses pa lang naman. Sana ma-maintain natin na mababa para ma-enjoy pa rin natin na kahit na sa ibang lugar medyo mahigpit. At least tayo medyo nakakapag-enjoy pa rin kahit pa paano. Actually, sa mga palayag ni Police Colonel Manuel Placido ang inspiradong City Director sa BCPO tungkol sa ning Mayo nga performance ang IASNI nga mga kapolisan. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbalang report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Roger Gotib, standbyan ay sa balita para makabulig sa constipation. Ining constipation nga ginatawag ni is a mother of all diseases, mga kaksyon. No? Amon isang iloy-iloy sa mga sa mga masakit mga balatian nga nagatapik sa ato sining lawas. Di ta pagpabayaan niya. May evergreen herbal capsule kita nga ginatanay sinyo. Daligid lang mga kaksyon kay tirahon tanang balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadis kita no mapasagay kita kag sa iban pang bahin sang Northern Negros. Sasagay magamayho nga nagapangatubang sang kaso nga frustrated murder arestado sang kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex sa ara na karon sa kamot sa kapulisan na mag-amay nga lunsay niya kapakatungo sa kaso sa nga prostitute murder sa bahin sa siyudad San Sagay.
Madumduman nga atong gin-report man sa itong Agosto 23 gindakop ining si Pilisardo Borse the third kag nagapaginaron sa 49 anyos nga may pariyuman nga kaso sa iya sini nga ginatubang siya sini nga amay tungod duha sila ang suspect. Kaina sang aga alas 8 ang takna sini kita mga aga ginakop man si Pilisardo Borse the second ipaniki 71 anyos sang Purok Frutos Barangay Old Sagay sa Siyudad sang Sagay. Ini siya ang ginakop pagi sa isa ka Banat operation. Nagipatigayon sa mga katapo sa Sagay City PNP sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang mag-amay nagapatubang sa kaso na prostitute murder nga ginisyo sang RTC Branch 60 sa Siyudad sa Cadiz. Kaginlagdaan sang retirado na nga judge nga si Honorable Judge Renato D. Muñez sa kaptet sa September 28, 1999. O silingon, mga 11 katuig na ilagi panaguan ng ilang siling nga kaso. Tag 200,000 ka pesos ang bail recommended para sa ilang siling nga temporaryo nga kahilwayan. Inikaroon ang Magamay Borse, ang yara pa sa bahinsang Sagay City PNP Custodial Facility tungod kay wala pa man sila maka-iyansa. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Sige, dali gid lang mga kaaksyon na. Standbyan ay sa ato sila nga mga kaaksyon. By the way, ang yadto balang pulis nga nagpangluthang kag nagpatay sa Mag-Iloy ginpamatmatan ng guilty. Ini mga kaaksyon sang Tarlac Municipal Trial Court, no? Ang ining ginpamatmatan nga guilty sang korte amo ning ginkakasbla sa serbisyo nga si Police Officer Jonel Nuesca. Dumduman yun atong Mag-Iloy blang agin pangtero sang animal sang sining pulis nga nagpatay sa duwa ka kaingod or mga kaingod ya sini matapos nga naglalisay lang nakaligad nga Desyembre tuig 2020 mga kaaksyon, no? Ginsentensyahan ni Judge Stella Marie Asuncion sang Paniki Tarlac Regional Trial Court Branch 106 si Nuesca sang reclusion perpetua o kun tubtob 40 katuig nga pagkapreso. Ginmanduan man ang anay pulis nga magbayad sang kapin 952,560 nga moral damages kag iban pang mga damages man sa sining Mag-Iloy, no? Di ko madumduman ginlutang ni Nuesca ang Mag-Iloy nga Sanday Sonia kag Frank Anthony Gregorio matapos ang paglalisay sa pagpalupok sang bugab lato kag isyo sa right of way daw dito nagalingid sa tong December 20 tuig 2020 nakuhan pa sang video ang insidente nga naglapta sa social media. Una sa ito nga nag-plead not guilty si Nuesca bangod sa kaso nga murder. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:26 sa aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby. Manom balik kita sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagilo, no? Nga, ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya nga siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:36 ang aton oras daw lang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad pasensya gid ang way ta malabutan na pabo santa ini
pag makatime kita mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod, magatakop ng inyo sining palatuntunan, and magasunod ang This is My Life program upod kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.